Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan na Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw Lunes kita, Nobyembre 9, tuig 2020. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan sa kutob malabutan sa ngaton sining nga pagpangalagad. No on air nagalakip dira sa Isla Sampanay o dira sa Iloilo, Guimaras, kag iban pa nga mga lugar nga malabutan ta karon nga aga. Worldwide naman sa online, pwede ka makamonitor bisan diin ka man nga bahin sang kalibutan. Importante mayara ka internet connection. Pwede ka makamonitor mga himata mo dira, pwede mo pabalon ara man siya sa lain o kung sa iban nga bahin sang kalibutan. No? Ano man nga pungsod, basta nga mayara sang Facebook application nga pwede te makamonitor gid sila every time sa aton sining nga pagpangalaga. Pwede man nila bisitahan ang amon sining nga website. May Facebook Live sa nasiling ko na nga may available nga chat room o kung comment section nga pwede nyo padalaan sang mensahe. Or pwede man sa YouTube. Available kita dira. Pwede man kamo makamonitor diri sa aton sining nga pagpangalagad. Manayanaya nga aton kaagahon o ang pagsilak sang adlaw. Hopefully nga magintayuyon na ini karon iyang Lunes na Lunes. Sakson Artay Hupon checking in. Tob-tob kita sa takna nga alas 9:15 karon na nga aga. Ano mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad. Diri sa syudad sang Bacolod nagalalain ang aton mga city officials. In fact, amuning rason nga may meeting sa mga barangay officials matapos nga muna no maniman inaara pa kita under GCQ, no? General Community Quarantine Status. Butang balon limitado ang pagwa kuntani, no? Kag ang mga party-party lubos gid nga ginabawalan. Uy, na no man yan natabo, may ara isa ka grupo ho, nga nagtililipon, hindi gid makontrol sigurong kaugalingon, nagsinadya, nagilinom, nagsinaot, sos nakuhaan karon asang video nga wala gali ini sila gasuluksok bisan mga face mask. Ano ba lang ang aksyon nga himuon diri sa aton sining nga city? Man ara pa kita sa GCQ. Ang ginakulbaan ko siling ko magbalik pag ini or mag-downgrade kita after November. Amo nang kabalakan tagid kag balantayan kay siling ko kung mag-downgrade kita into MGCQ base kon sobra pa diri nga mga violation ang magkalanabo. Pero ang ginistoryahan ta amo gihapon ang health protocol nga gina-implement daw sa bilog nga pungsod Pilipinas bisan pa man nga may mga lugar na nga nagnubo ang cases. Tiulaton ta pa nga mag-spike liwat kag may mga cases, hindi ta masiguro, hindi ta makita ang aton sininga kontra. Bangod sang insidente,
Ano bala ang mga posible himuon sang City Government of Bacolod? Kag ano ayhan ang matabo diri kay ang Task Force Disiplina sa pagpamuno ni Mr. Wilfredo Taba Julingo. Ining isaway man pahuway hasta sa pagtudlo o kun paghatag sang adlaw-adlaw nga reminder sa publiko. Tub-tub dinakpanay nga mamultahan ang tao wala kadudlaan. Kapin pagid sa may kwarta masiling malang 200 malang na. O, may rantay. No? Anyway, ako enjoy ko. Tiano ginang 200, abe? Pero ang aton diri, please, maluoy kamo. Subong gusto ta nga makabalik bisan sa new normal na lang. Ang kinanglanon sang tanan, kooperasyon. Hindi ta maghatag kumpiyansa. Bangod ang nagapalain sa aton sitwasyon, nagapalala, amo ini ang ginatawag nga mga community quarantine nga hinali magbalik naman kita sa ECQ, puwera palayo lang, dako gid nga disgrasya. Ang aton comfort zone, amo naman ang direkta maapektuhan. Ang aton ekonomiya sigurado gid nga maglugdang kag maglain na naman. Ano pa gid ang mga istoryahan ta karon nga aga? Now, dira sa Barangay Kabog, isa man ni kamasubo nga balita nga bagulang ginpulihan sang mga manghod sus lano man nga ang away hindi kay mamalikawan ang paglalisay ag bangigay pero mag-abot sa punto nga mabati ang mag-utod yabla no ang nagapatyanay duklain no. Anong latest investigation diri sa kapulisan? Ano bala ang plano sang pamilya? May interesado ba lang nga party nga magpasaka kaso? Update man kita in a short while. Parte sa inventory nga ginpatigayon sang City Legal Office sa mga merkado, mga vendors sa tatlo ka mga mayor nga merkado sa Bacolod. If you remember, kundi nagpatigayon sang surveillance test ang siyudad sa Bacolod sa mga vendors na naman after nga may ara pa sa mga nabilin nga wala gidiyan nagproseso. No kay after mo magpaswab ginabutangan na markings, may mga tarpaulin nga ginabutang sa imo balaligyaan nga compliant ikaw. So kung wala kaya nagasunod, ginabutangan nga in process ng city. Meaning, maproseso ka pa kag mag-undergo ka sa ginatawag nga swab testing. Pila bala ka porsyento ang nabilin nga mga vendors sa Bacolod nga wala gid tubtob niyan nagdesisyon nga magpa-swab test. Amo na no istoryan taman dugay-dugay. Ang mayor sa Victorias nagpositibo man sa COVID. Amo na gani way ni pili. Nagakatapikan gani ang doktor nga number one kung may ara persona nga maka-intindi sang ginatawag naton nga mga measures agud makalikaw sa COVID-19, doktor or frontliners ang isa nga maka-intindi na especially ang mga health workers. Amo na nga wala pili, ti pero diri sa aton niya, por Diyos por santo, din kakita, nagtililipon niya, ang isa ka grupo kang nagsinaot. Anyway, nakuha na gid man na si Vice ang reaksyon niya nagligad, pero tinano iniman, ang tao sumundo katigaan na gid sa aton niya sang bagul tano, do hindi na gid ya. Amo na sing una nga, siling nila ang tao, ang balatian sumong kalabanan TB. No, hindi kay tuberculosis, kundi tig-abagol. I'm sorry to say, kay hindi naman niya nimo masilingati, nagwa na siya. Kay tig-abangita pagkaon, o punggan mo na karon kay way siya pagkaon sa balaya, tindi na ni guro ya rason, mangita pa pagkaon, namakon mo nagsaot-saot ka mo ya kang nag-inom. Balon ta na karon sa City Legal Office kung ano ang mga posible himuon nga matikang diri sang syudad angot sini mga kaaksyon. Malabutan ta karon ng iyang PhilHealth ang coverage nga ginpalawig nila pati sa mga dialysis session. Tinguan ta na sa regional office karon nga ipadayday gid dugang sa aton nga pagpangalagad.
Online sa hotline. Online Pero sa unahon ko hotline. ang update parte sining isa ka ako iya mismo na subuan sa sining insidente nga nag-viral. Number one, kag napamatud-an gid even ang DILG maginpagwa na gani nga sulat parte sini, no? Nga nagasiling nga hindi gid ya maayo ang natabo, no, sa area sa Barangay Mandalagan. And joining once again, diri sa ato na pagpangalagad is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, may nga kagilaksin na may nga kasyatong tagtulamat. Siling ko daw, hindi ko makatulog, gagdaway ko, hasta subong din hindi ko mahangpan nga mo ito natabo, nagligad, nga mga, nagligad nga si Mana, the other day, dira sa area sa Barangay Mandalagan, which siling ko ganyan mo ning na-mention mo man nga may ara meeting sa mga barangay kapitan. Vice, anong latest siya ni, especially nga may ara ang DILG subong sang sulat naman nga ginpagwa kag ginpadala dito sa regional office? Bunti mo na action art, may investigation nira nga matabo sa aton kapulisan, sa aton licensing office. And that mo nang imo laging mention, may mga pumuluyo kita yan na they don't seem to care, you know? Nga ang ilan ning pagpasaway, ang mapiktuhan siniya kita tanan. So, si Mayor Bing, ginabas na nila tungod ang ekonomiya ta nagalain, MACQ ta. But, sino bala ang culprit? Sino bala sulon? Sinalay down ta na yung action tanan nga polisiya. Nalay down ta na nga dapat mamaska, dapat ma-shield ta. Dapat may curfew ta. Dapat hindi ka na ikabre kay mando sa national government. Then, mga kids, then, suliton ka nga aton quarantine status, dependent sa aton. Hindi kay Mirbing, hindi sa IOC. Ang rason nga why grant ang aton request nga MGCQ, tungod siyang aton attitude. Now, the other day ko din, nag-GCQ na ta, naginawa naman 42. The other day nga aton positive cases. So, kung amo ning attitude ang aton ipakita, then malapot naman ni sa shin. Masaka, kita sini masaper. Sa pagpasaway sang iban, itong how I wish na maintindihan na naton, then kung i-close ang aton business, sunggod ka, akit ka kanyo, damo dia action art abusador sa aton. Then amo man silang una reklamo. Okay. Hindi na na action art ang damo nga gaabre. Wala nagapalo siyang curfew. Ginabrihan nila negosyo nila nga under sa omnibus guidelines, sa national guidelines, hindi kakapri. Okay. Kung may ara gid man mga exemption, like for example, kung may ara kaya ginayo sa city, ng pagi sa office of the mayor, nga mag-extend ka sa negosyo mo sa curfew hours ang ginset sa city, dapat may official approval and communication ka sa city. When may ara national guidelines, ining mga restaurants, especially ining mga may mga drive-thru. Under the omnibus guidelines, ni Patanao, allowed na sila to extend sa ila office hours or business hours. Okay. But then may ara kita yung action art ng ordinance. Lagi niya. So mo ni ma-prevail. Okay. Ang aton nga baribar nga ordinance. Unless nga i-grant ikaw siyang ni Mayor. Kaya ano Okay. sa ordinance, si Mayor din gintagaan sa authority mo. For him to design. So kung i-grant ni Mayor ang imo request, then that's it. But ang imo sa pisyuhan, hindi those who are exempted lang. Sino ni servisyohan mo? Ang sa call center, ang mga healthcare workers. Nga ang duty nila, beyond sa 10 p.m. nga curfew. Okay. Hindi niya pwede nga anybody kay kitaya ang ordinary citizen niya nga why man lang kaya niya hindi siya essential why siya nag-ubra sa essential business hindi ka exempted. Okay. So, curfew agad. Yes. So, isa iniguro ka
dako gid nga problem for me kung mag-amo ni siya siling ko ara pa gani kita sa GCQ ang iba niya daw ginabaliwala na lang health protocol. Much more kung pag after November ni sir nga mag-MGCQ kita, basi lala pa di? Ati kung amo nang attitude, tadi balik-balik tani action arte kay nga Correct. ayaw man sa vaccine, wala sa pulong. Yes. So the only way nga kuan nato naganhagan ang ang aton di naganhagan man lang mo, hindi siya magdamo. Aha. Kaya kung magdamo siya timalan na yang DOH, i-restrict naman ang movement ng tao eh. Kaya karon mo overwhelming ang hospital karon klamatay naman. In fact, ang isa sa problema ang kuan mortality. Damo action art sa kalamatay. Tungod siyang early kuan bala. Late ka na yung mga health. Ang early detection is very important. So karon ang ini naman mahalain naman yung buot nila. Ang mga resorts hindi na siya pwede ka-open. Mga beaches na ton. Maka-open ka lang kung may DOT certificate ikaw. Then kung i-allow ka siyang tourism. Okay. So na misinterpretar man nila. They thought na MGCQ ta. Kung sa MGCQ ka, pwede ka ka-open mo. Correct. Up 50%. Pero sa GCQ, hindi ka ka-open. Pinamo na sila nag-open na. Almost all. Okay. No, kasi mas sila nga ito sa Sipalay, sa Talisay. Nag-open na. Tungod MGCQ. MGCQ, correct. Pakulo, GCQ ta. Hindi ka-open. Okay. O, sila niya nag-open naman tuya si Juan, si Kampustuhan. MGCQ na siya. Talisay siya. Correct. Aha. So nag-open naman tong Sipalay and iba nga resorts. Tungod MGCQ sila. Okay. Kita GCQ, hindi pa ta allowed mag-open. So, suliton ta, ang ato ni quarantine status, si Mayor King nag-ayo nga mag-MGCQ kita so that ibang nga negosyante mabuhi going December. Okay. Kung namuning attitude ta, I don't think nga grant sa national government basi saka pag aning aton status kung amo na nga with a kind of attitude. Yes, sir. Even subong magsinakay sa mga jeep, na ganito mask. Correct. Why na shield. Aha. May nag-complacent na blang tao because they thought nga si COVID nitula kaya nagpanaog ang cases sa mo. Correct. Kasi subong nga isang namong kaginawari, nagasaka naman action art ang cases. Okay. So, ang problema ang honestly, action art, ang nag-send sinisang mga videos, pictures, ang ila competitors. Ang ila competitors nga responsible yung sirado. Hindi unfair niya sa amon. Kami gusto namon makabulit sa gobyerno. But then look at what's happening. Ang amon kompetensya nag-open. Ini pagkita ang kuan. Ang massage parlor. Hindi na sila ka-open action art. Kaya yes, sir. GCQ kita. Butang sa DTI, allowed ka, ini mga food spa. Parlors, pwede ka open. Pero full body massage, hindi pwede. Okay. Full body massage, action art, close contact kita eh. Yes, sir. May kuwan na kita, may pagtuon, may clinical studies nga ang latnanay ari diri sa mass gathering. Ari diri sa kinananay. Ari diri sa mga tao nga wala nasuksok mask. Ari diri sa mga gathering sa wala social distancing. Yes. Ika sinart kapoy man. Kapoy man uktas nga sulit-sulit. Kung 9 months. Okay. Oh. Aha. So I wish na intindihan na sa publiko. And it's good na may mga quantika, responsible citizens na nagpabalo sa aton. Yes, sir. Nagkatabo sa palibot. Isa pa gid gani Vice, no? Ang naobserbahan, in fact may maging padala diri sa Action Radio ng mga photos nga may mga nagakadto sa mga mall ngati kuan gi man iya allowed gi man na magsulod magpangbalaklon sa kinahanglanon mo pero isa din nga naobserbahan, may mga ginikanan na ya, nga tag 2 years old, 1 year old, nga kabataan, ginabitbit magsulod sa mga mall?
Yes, hindi gid pwede. So, amo to kanina yan nag-request ko sa siyang kunihan, action art, nga i-review ang kwan. Alas 8:22, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang ginaistoryahan ta karon nga aga, parte ini sa insidenteng siling kumaga-serbi ini nga eye-opener. Now question, pag-abot malas ang November 30, lawig pa man ni kay November 9 pa lang kita. Ti isa sulod pa lang sang pila ka siyam pa lang kadlaw sa November, may mga nagapasaway na. Yes sir, sorry gid na utod ang linyata. Siling ko ti amo ni bala, may mga nagakadto na sa mall, bitbiton ang bata, butangan man tuod face mask kag facial, pero ti ang risgo bala vice. Yes, correct na action art. In fact, nag-request ko ganin sa siyang kunihan, nga i-review na mo ng amon ordinance. Kaya nga itong ordinance, ang gina-penalize ta ang kuwan lang yan, individuals lang yan. Individuals, correct. Why nagapalo. So, ang ibang LGUs, like sa Murcia, ako yung penalty sa kuwan, sa business establishment. Okay. Okay, kung i-allow mo na, may penalty ikaw. So, ma-review ito na. Okay. Amo nagurong dapat may ara, actually, sakto lang ino kay ni other day, ni ara 1 year old na COVID, na patay gito. Sus. Diri na sa Bacolod ang 1 year old nga record nga napatay? Yes, amo nang report nga nabaton ta, 1 year old nga nag-MBM, Sus. COVID. Makon mo na. Hindi ka sila nga hupin ka pa, hindi ka malatnan. Tiyan mo ng delikado. So, ang isa pagid guro, basi ang penalty. No, ang penalty, although hindi kita luyag nga pabudlayan, mag-add sa burden, kay kung ikaw, abi, nagasunod ka malang sa mga ginapatuman sa city, nga kasuguan, nga follow man kung anong instruction sa national, why ka man niyang worry kag hindi ka man mapatungan sa dakong penalidad kung nagasunod ka. Galing kiti mo na bala, kung mag-amo niya kabudlay nga mga tig-abagol gid, I'm sorry to use the term, pero tikon amo ni kabudlay disiplinahon basi sa multa kung dako-dakoon ni vice, basi amo ni makadisponer. Basi man action art, ang aton bala action art, ang halitan nila ang bilog. So kung mahagsaka ang aton quarantine status, damo naman yung pumuluyo tang hindi kaubra. Okay. Damo yung mga gutman sang opisyon nila. How I wish na intindihan lang nila. Okay. Siya apektado man siya eh. Kung mahagsaka status ta, tanan ta apektado. So dapat tanan ta, makoperar. Okay. Kaya kita man kita man gyapon kung issue naman ta kung quarantine pass issue tapi sino lang masuffer. Tanan kita. Okay. So dapat tanan kita mag-opyon. Hindi ayan posible nga tibar sa iban nga malugar ang Cebu sang una to, nag-augment ang military, ang pulis, nga inang way na iduro ayo anay pagkakuan multa dayon dakpanay dayon parang daw implement gito nila ang istrikto gid nga pag dapat sundon gid amo gini way na iduro rason kun ano pang alibay dakpanay blagya dayon hindi makita gusto nga amo natani pero do budlay vice. Yes, action art, honestly, ang aton task force, hindi pa naway na lang. Kasi luoy ka man nga multahan. Multahan mo, correct. Bakali pa ng bugas. Di ba? Hindi gusto naman tani ng tagaan mo bla ligwa na makabalik ka sa negosyo mo kag makabawi. Kapat din ko na mo ng attitude, amo na yan, wala pa ni kaduan. Yawan ang tadasang Pulaw Buktaw na ito adlaw, yawan ka sang libot. Ang aton contact tracer gani, may nag-positive na. Kita mo na? Balik gani, dimension mo dati na, si Mayor Palangka gani, nag-positive pa eh. Okay. So, amo ni siyang aton, why ko sinikatuan? Aha. Why gid ni pulos ang aton tanan, puro po na, sa tanan nga nagapalo, mga responsable nga pumuluyo. Wala ipulos ang aton kwan. Ang ginahimo sa kwan may may kapasaway sa aton. Okay. So may plano ka mo no o sa local IATF nga magtipon man upod sa EOC once and for all to make an assessment kag naano pagid ang mga himuon naton in the coming days? Well, ang IATF Action Act dala na lang sa EOC
concentrated. Most, if not all nga membro siyang IATF, ara man siya AOC. So, dito na gina-take up na lang ang aton nga mga observations and Okay. ang aton recommendations. Kaya ang aton AOC, ara ni sila yan sa field mo. Frontliners ni sila. So, whatever recommendation siyang AOC, ginapalapot ina kay Mayor, kag kung it needs an executive order, isyuan na ni Mayor. Now, ato ang natabo nga pagtililipon, pagsinadya, pagilinom, baylihan na isang grupo. Would it be possible nga mangin kuan ato basihan para sa pagpauntat sa negosyo nila or closure? Well, how I wish, action ahead, but relaton ta ang pipili ka la. Okay. So anyway, finally, Vice, may reminder kaliwat no guba na kita nga plaka ni pila ka bulan, siyam ka bulan nga reminder pero ay gidyapon ga panuto. Yes, again, sa aton pumuluyo, hindi ka na paminsar ka daw nakita ka nga na cases. Wala na si COVID. That is wrong. Hindi siya pag-inaction art, hindi pa lang subuan gid ko kay kadamo bala siyang gapost sa Facebook ng mga theories. Mga ilaya pagpati. So, kung makakita ang tao, mapati man dayon. Yes. So, ang COVID is real. Tutuod na siya. And dati ang aton ekonomiya, ang aton status ang pagpangabuhi ta, dependent ni sa aton tanan. Okay. Kung gusto ta makabalik sa aton normal nga pagpangabuhi, gusto ta kooperar kita sa gobyerno. So, sulit-suliton ta na. Kabay pa nga padalman ka maintindihan ka para hindi ta mag-suffer sa aton action siya. Kabay Sige. pa nga bukayan kasi Ginoo action art mayong aga dito. Salamat. Good morning. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran. Now, ako personally, ang aton malang diri, basi pa man lang paagi sa Action Radio, no, makatandog kita liwat sa inyo mga balatyagon, makapanuktok kita liwat sa inyo sa mga tagipusoon da, sa paminsaron ta nga kung pwede, initanan hindi lang masulbar paagi sa mga opisyales naton sa IATF, sa national man ukon sa lokal. Hindi initanan masulbar ang problema sa COVID pagi lamang sa mga enforcement unit. Halin sa syudad, no? Ang gin-set up nga task force disiplina, military man or police. Ang tutuod sina ang makasulbar sini tanan is the united effort, no? Ang pagtingob naton nga puwersa kag desisyon agud mapukan ta because at the end of the day isa lang ang aton kontra. Ang bottom line diri tanan nga gusto naton madula na sa COVID-19. Hindi ko na mo ning pamatasan ta amo ning kinaiyata hindi gid matunaw, hindi gid madula ining si COVID. Ti sino masakripisyo tanan kita. Ti anong gusto naton matabo nga sa ulihi balik na naman kita sa ginatawag naton istrikto nga quarantine status. Luyag naman bala naton nga mag-uro-uri bayad sa aton nga mga home quarantine pass, malabay sa mga istrikto nga mga boundary and inner checkpoint diri sa Bacolod. Luyag ta na. Ti maluoy kita hindi lang sa mga city officials kundi sa kaugalingon ta gid. No? Sa kaugalingon ta sa mga frontliners sa una galalain ang pamatyag sa mga pamilya nga frontliners ang kabataan nila. Pulis ang ila sining head of the family. Kay why direkta nga pulis balay nila? Nakulbaan nga basi matapikan ang kabataan. Di pero kung amuning aton pamatasan, at the end of the day, tanan gikita masakripisyo. Believe you me. Kabay patani, nga aton diri gamay nga tingog, makabulig man ini, pahanumdom sa publiko, sunod kita sa ginatawag nga polisiya or ginaimplementar nga regulasyon para masulbar ta ni kag bisan ang aton December subong medyo puraot ang aton handom nga by 2021 mangintayuyon ang pagbangon sa aton ekonomiya, sa aton tagsa ka pamilya
kag kabay pa way na sang magdugang sa listahan nga miyembro sang aton pamilya nga mapatay bangod sa COVID-19. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gusto pila pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo may ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo perme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala mga imposible way na iya sing imposible sa ila basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo ang ila nga kinanglanon na hatag manggid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Ti isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinagi sa inyo.
Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid ya, sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kay susugad ni Lola sa akin. Siya nagtudlo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano ba man daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary kamo na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko ng tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati kita. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sumandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka.
Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang hambal mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dugdumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako mag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyong duwan nga ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sana ano nang nahuya ako magulang yung pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
paalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay ang mga. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kayapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang kuya ako maghulam. May pigado tas kay Monitor karon nga aga kay paring Basti Girhin, no? Paring Basti may nga aga dira. Amo man kay Bro Kano Oreta dira sa Moises Padilla and the rest sa mga kuanya, no, mga amigo, mga friend nga upod sa kapihan every morning. No, thank you gid sa inyo padayon nga pag-monitor. Action Hotline. Ang pagin nga mensahe atagan ko na ng hostisya ho sa naga-monitor karon Ching Marandi, Elizabeth Malakagamala, kinalon sagay kag Lipong, paring Jerry Chupoy magbanwa dira iya sa Macau, China. Good morning. Thank you for listening. Aring mga mensahe nyo, si Rakilina Lumawag. Thank you gid Rakilina sa imo sining pag-monitor. Ara man sinya ang pamilya ko lumawag sa barangay Bata ko no. Ara siya sa Hong Kong, Subong. Action Hotline. Erwin Gonzalez, good morning man. Gamonitor man ko no si Tercy Baterna, Ida Banzuela or Benzula, Lito Dayap kag Jean Oisiser, present man, morning. Bisnar Gandala, Alexander Alex Montesa. Sir Art, anong update sa mga pamatanon nga nagparty-party sa district sakop sa Barangay Mandalagan? Tiyan mo na, ara sa City Legal Office, follow up na nagkaroon sa City Legal Office. Action Hotline. Jenny Ann Socorro Dorias, good morning man. Nami ni sila pang balbalon sa sulod prisuhan. Di man na. Ang aton lang di reminder, pero imagine ang ikaw yung halinan sa balasulon, di kon magbalik kita sa mataas nga istrikto nga quarantine status. Action Hotline. Halimbawa, karon lain kun sa ulima, batian tambalita nga nag-positive ka muna natnan ka muna ba, dakuin nga problema. Ligaya Abito, ga-monitor man siya. MGF Lily King. O ang iban karon naman dugay ara na siya dai. Action Hotline. Balikan ko lang karon kag standby ang cellphone niyo i-on gid. Dugay-dugay mangatag naman kita sang premyo. Online sa hotline. Online sa hotline. Alas 8:51 na, joining us this morning is Mr. Ernie Pinida, Executive Assistant. Kagati sa mga ginahimo sang city nga pagpatigayon sang surveillance testing, isa man ni sang mga frontliner. Sir Ernst, may nga agasimo? Mayong aga man, Action Art. Yes. Sa pamati ko nga programa, Action Art, mayong aga gid sa ila tanan. Salamat gid no, nagtawag ko si imo kay si Attorney Bayatan do hindi pa gid available today. Kundi nagligan nga si Mana may ara sang ginpatigayon no nga inventory sa mga market bala, sa mga vendors. Sir, natapos to ang inventory nanong latest sad to? Nang subong adlaw, balikan tagaan nila warning ang tanan niya kung sino pa ang wala naka-comply, ma-comply na. Kaya timing kay subong aga, masigi kami sa surveillance testing. So, kay tungod may nabilin kami sa slaughterhouse,
Kag ang iba niya personnel daw na alang-alang sa tunga timpo. Okay. So subong aga alas 10 masigi kami surveillance system. Kaya gintagaan namon ligwa, no? Ang kutob sang ang wala undergo sang surveillance system, makadto sila dito sa sa base center. Para Okay. nga tagaan pa sila sadsa. So in process ang ilang nga sa pwesto na butang tungod kay ginatagaan naton ligwa sila. So ginalibot naman sa aton nga mga market supervisors ang tanan nga mga stalls nga natataka naton in process, no? Kaya itawagan sila para nga magkadto sila dito sa sa base center para nga magpa-undergo sang surveillance system action art. So pila gina-expect nyo subong halimbawa ang sa slaughterhouse nga mga employees nga way pa yung makapaidalom sa swab testing o surveillance test. Pila ni sila kabilog sir kag kung mag-cooperate ng nabilin sa market, mga more or less pila ni? Mga more or less, mga expect pa kita sa subong, ang slaughterhouse, mga 50, ang sa market, siguro sa mga 30. Okay. So, ang iba ng mga empleyado sang market, sang sectoral concern, ang ara nagaubra sa mga puso, ang gaubra sa sulod sa merkado, nga kinanglan maka-undergo gid. So, mayo kay gintraan pa kita tempo nga subong nga adlaw, pa sila, makahingagaw. Kagati sang nagligat to sang Bernes, may ara man gani iba nga vendors man, sa 62 nga nagpa-undergo sa surveillance system, may ato dito nga mga vendors pa nga nag-apas, no? Oh, Kasi okay. nakita nila, Yes, sir. Asunar. Aha. So, ang sige. nag-positive dito sa slaughter is 11. 11, oo. Okay. So, kung lang tamunta sa kadamuon sang nagpa-idalom dito sa surveillance test, gamay ini nga percentage. Gamay. Mas gamay pag action art ang sa market. Okay. Nag-range lang sa mga 1.5%, no? Yes, sir. So, ano oras kini ma-start? Kagalimbawa, sir, no, kundi subong intended ini sa iya sang slaughterhouse, employees ng government nga naga-duty sa mga markets. What if kung may ara tawo nga magkadto to kag magpaidalo man sa surveillance test, walk-in siya, pwede lang? Hindi kay ang dira, ang symptomatic na ya pwede lang. Pero Ang symptomatic, kung okay. kay balan mo ang surveillance testing, gitawag nato niya full testing. So meaning sa isa ka baligyaan o kung sa isa ka store to sell market, kung tanan sila i-fold mo, i-paon tanan kay dunganon sila sang swab test. Okay. Kaya muna niya ang approach naton sa surveillance testing. Pero kung mga individual, hindi wala aton ginakiter kay full testing ang approach naton mo. Kaya ang rason nga full testing so that nga ang ilang upod hindi ma-quarantine. No? Hindi nga i-pick up lang niya kung sino ang mag-positive. Okay. Kaya ang usual, bala mo tatlo approach naton na action art, kundi may ara nga contact trace. So ang contact trace, mandatory nga Mandatory na iya. sa swab test, kag mag-quarantine siya for 10 days. Okay. Ang symptomatic, once ma-found out, no? Ang positive. symptomatic, after man swab sa iya, amo man na ginadulong na sa ilabalay, kag i-quarantine until that time nga magwa ang iya result. Okay. Oo. Ang kanya, ang surveillance testing, swab and go ni saya. Wherein nga, bilog ka mo tanan, isa ka mo ka-grupo, swab ka mo, pag tapos ang swab, balik sa trabaho, ngayon, pahulat sang simpo nga, magwag result. Pagwag ang result, kung sinong positive, amo lang to yung i-pick up. Okay. Kagi dalo sa isolation facility. Ang interest niya, i-disinfect ang lugar, kag hindi na sila kabalik, obra. I na see. area. Sa working place. So, Yes. ang target natin, working place. Okay. So, kung may isa ka working place, nga dululungan sila sa swab, o ma-undergo sila sa surveillance system, amo na yan ginakita natin.
I see. Oo. So, meaning may tatlo, no, ka-approaches, no? Oo. So, subong adlaw, ang may isa diri ka daw shooting range, no? May competition sa nagligad ang province dito sa Negros Sports Exchange. May dito ng do kadamo ng tawo. Wala nakita namon nga may may dako nga posibilidad basi malatlan sila. Kag ang worst kay basi kon ang practice dira basi bala ang mga range officers nila malatnan kag makalason na. Okay. So kinapot ko man sila tanan nga basta tingob. So sining aga ginaulat kong response nila. Okay. Kay ikuter namon so that nga ang tao nga nagakadto dira mangin safety bala mamalali lang wala gali COVID sa sina nga lugar. Okay. So gin-approach ko astang ilang tagiya nga kung pwede tanan nga range officer nila tanan nga personnel sa sulod sa ina nga range kinahanglan ma-swab test. So ginakuha ko sa buong basta tingob sila. Okay. The same is true sa mga food deliveries. No, nga gina-approach naton. Nga kung pwede, kung tingob sila, i-undergo natin sa surveillance system kung magtugot sila. So, i-swab test natin sila. Okay. Okay nga, nag-deliver sila, door-to-door marketing sila sang ilang delivery. Gadi man. So, dako sansa nga basi pala ang ma-delivera nila may abis carriers ang virus, basi malatnan sila. Okay. Kag ang worst na action art, kung sila nalatnan na, sige deliver nila, basi pala sila na makalaton sa ilang na deliveran. Yes. So, amo na ang mga proposal naton. Yes, sir. Kapin pa, kung ang isa ka lugar ginadapuan ng tao, firme, pareho sa market, so gina-approach natin sila, at mapakandak sila sa surveillance system. Yes, sir. Gina-convince namin sila nga ma-undergo, kaya nga, libre ini nga programa sa gobyerno. Okay. Kung magkatod sila ganito sa Friday, tag 4,000 pa mababayaran nila per head. Whereas nila, kung yan libre nga gina-offer ng gobyerno, basta tingob sila nga mapa-swab test. Yes, sir. Pero balikan ko lang sa market na limbawa kundi nag-inventory, no, gin-remind to atong mga in-process. Until when may ginatag nga deadline silang, kinanglan, hasta na lang sa amoni, pwede pa kamo pa-swab test or maka-intra sa sing ginahimo nga surveillance test. May deadline ni sir, kag nanong matabo sila kung way gyapon pag-akto silang himuon? Ang aton nga security border, wala nagbutang tong deadline, no? Kaya daw tungod ang aton nga mayor, amo na kalinyen sabi. Okay. Nga hindi siya gusto nga i-harsh. The reason why nga ibutangan naton sang compliant, ang ilang nag-comply. Okay. Kaya ang in process, ang kuto wala nag-comply. The reason why nga ibutang in process ang term, tungod kay, natagaan naton leeway. Nga makapamintar sila, kung tanaw gusto nila, as long nga ara pa ang programa nga ini. As long nga may available pa nga test kit. Okay. So subong, kung mintras nga hindi sila compliant, wala sila inugutan, nga magbaligya. Oo. Yes, sir. Yes, so sir. kung gusto na nila magbaligya, kung kunwari pa ng programa nga ng surveillance system, so pa-undergo sila sa surveillance system. O kung nang iban sa ila, nagkagto sila sa Red Cross, nagpaswab. Dito sila yung nagbayan. Yes, sa sir. iba niya mga molecular lab, gakagto sila. O kung diin pa da. Basta, importante, ipakita lang nila sa market supervisor nang may results na sila. Okay. Negative man o kung positive. Sige, so lato na mo niya kung ano mangin development sini, kuhaon naman kay Attorney Bayatan karon sa udto kung ano gid ang mga aksyon ni imuon sa iyong office. Salamat gid Sir Ernie for the update. Madamo kay nga salamat Action Art kag mabuhay ka. Good morning, good morning. Action Hotline. May surveillance test pagid sining aga alas 10, no? So hopefully ato ang kadamuon sing estimate nga numero makadto to no sa bahin sang Bacolod Bay Thunder. Oy, ari na, diri na kita, no, sa paghatag sang premyo sa magka-aksyon naton nga nagamonitor karon nga aga.
Action JM, ikaw na lang bala, guro di magtawag sa mangin masunod naton nga winner karon nga agagatagan tas ang premyo diri lamang sa sa SAP promo sa Action Radio Bacolod. Ligo na be naari siya. Kita nyo ni pila ni kagarapon niyo. Thank you gid Action JM ara para nga mataw ganda para makita gid sang mga ka-action naton nga ara may ginagabot kita kag kung sino matunan sini may premyo gilayon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ara na, nagaring na siya. Alas 9:03. Kabay pa magsabat nila yun. Amo na kasimple dalaan nyo kitang cellphone nyo Bisan din ka mo magkanto kay basta may entry ka. No, parang laban-laban kagid mahatagan sang... Yes, good morning. Wow, hello sir, mayong aga. Oy, good morning, sir. Very good, Gid. Sir, sino ganin Si Joval Trinidad, si Joval Trinidad, no? Area mo, sir, 57 years old ka? 57 years old ka na, sir, no? Hindi na ba tunog na, sir? Hinahinaayan lang. Hindi hinayon lang. 57 years old ka na, sir? Yes, 57 lang. Hindi talang pagpanugid si iba na. Bakit hindi man yung national broadcast? Sir, San Dionisio, Barangay Granada ka? Oo, Sir, may manawag gani sa imo. Dano ganing sabat mo gani nga stasyon pamatian mo? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Wow! Very good! Yeah! Hindi na kuya magpabudlay pa sa imo, sir. Sir Joval Trinidad, kumuga pamati ka sa Action Radio Bacolod, kag sa Action Hotline, sino gani liwat ngalan ko, sir? Si Joval Trinidad, sir. Sige. Imo na lang na. Sige. Sir Joval, congratulations! Sulaton mo lang, sir. Manawag kami sa imo, matext kami sa imo sa imo mag-claim ka. Okay, sir. Bantayan ko, sir. Salamat. Congratulations! Okay, sir. Welcome. Congratulations! Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa Action Hotline. Amo lang nakasimple, kinanglan monitor ka lang. Kag kung may manawag sa inyo sa mga listeners nga nagamonitor ka nung aga, may manawag ani sa inyo cellphone nyo, hindi nyo kilalang numero, mamangkot anong radyo pamatian nyo, may manuktok sa balay nyo pagbukas, masiling anong radyo na pamatian nyo, simple lang sabat. Action Radio Bacolod! Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ano ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Kuzawa dira sa Japan. Good morning, Jean Marie Rejantan Villalon, no kag sa Energy Fans Club dinis Richard Tibono ginatamiya. Paring Ilinos na the second morning man. Thank you for listening. Araban si Ivan
West na. Bang iban di ko na gid malabutan, pasensya gid karon dalang palihog sa Aksyon BBB program ang iban ninyo nga mga greetings. Ang reminder ko lang no, sa aton nga magka-aksyon, akon ganina recommend ko man ni kay 45th President sang Amerika nga si Donald Trump, kay subong si President Trump to hindi pa iya magkonsido. Hindi siya mag-concede, may legal battle, panigin na question niya gid. Galing tiyan mo na sa eleksyon, di mo na pwedeng ang eleksyon niya, ikaw lang permi madaog. Dinayaay ang claim gyapon. Ariyo para nga magbayo ang kondisyon mo, pero di ka man nakundaog sa eleksyon, kinanglan Dr. Alfreds ang imo gamiton nga products, especially Dr. Alfreds, Pure Mangosteen, Christmas Day na kag 53 kadlaw bago magabot ang tuig 2021. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon